Sa number 2, pila ka mga kababayin-an nga nagatiner sa isa sa mga quarantine facilities sang syudad sa Bacolod ang nagreklamo. Ila ginaaligar may naglingling sa ila sa banyo. Yaring report ni Martigo. Ginsaysay sa Digicas Negros ang isa sa mga babayi nga naka-quarantine sa karon sa Sumag National High School nga ginhimo isa sa mga quarantine facilities sang syudad sang Bacolod ang natabo sa ila kagabi. Suno sa iya, ila lang ginkakibot sang nagpanugid sa ila ang upod nila sa kwarto nga may nakitaan ini nga naglingling sa iya samtang yara nagapaligo sa sulod sang banyo. Isa ka di siya nga gatampi lang siya and then nanugid siya sa amon, gakurog-kurog sa naghibi siya nga may nakita siya nga may naglingling sa iya or may naglili sa iya sa CR. Gilayon nila nga ginlantaw ang bintana sang banyo kung sa diin nakitaan ang nagapanglingling. Ila nakitaan ang isa ka cable reel nga kahoy o kon ang ginarolyohan sang kable kag basurahan nga amo ang posible gingamit sang suspect sa pagtungtong para makalabot sa bintana sang banyo. Ginadudahan nila ang isa sa mga utilities sang quarantine facility nga among may kahilabtanan sa insidente. As in, sala-sala siya. Tapos siya naghimo, Sir Marty, sang gintungtungan to, kung sino man to, ang nagtungtong dito, siya na ang naghimos nga ang suspect nga dali-dali ihimos ambal sa mga upo hindi ani paghimusa kay picture namon nga mo na wala siya Sir Marty himos ni gid niya tapos dugang sa sana siya ko ano imo niya. Ilagin padangat ang insidente sa in-charge ng facility pero ilagin pahayag nga wala ini mahatagan sang pagtamod. Sining hapon nagkadto si Bacolod Councilor Renesito Novero para mag-usisa. I will investigate. I will try to see what we can possibly do. At least kung wala na yung mag-admitter, pero nila nga taga-attention, mapauntat naman lang tayo. Matukan naman lang ang gaybo sila pag-iwan. Luyag naman masiguro sang mga tagreklamo nga hindi na ini matabo-liwat sa iban pa nga mga nagatiner sa amo nga quarantine facility. Gani dapat nga hatagan sang aksyon. Martigo para sa Digicast Negros.